sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyampo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun Sangtig Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with a Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalipas sa Tacna, Launa sa hapon. Mayang hapon sa aton sinimang pinalangga ang mga tagplamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatunin na sa aton sininagasagabong frequency and 630 kHz, 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa mga radyo, no? 630 kHz, kag sa malabutan sa aton si paguragwag. Hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Again, www.bomboradio.com. Kag, of course, sa aton siniiyang local website, ang www.bomboradio.com/Bacolod. Siyempre pa, wala labot sa aton siniiyang Facebook Facebook Live. By the way, good afternoon sa mga nagalantaw na dira. Kaway-kaway sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa mga yara na dira karon ho, nagalantaw sa aton sininga Facebook Livers, sa aton sininga mga watchers. Good afternoon. Siyempre pa, sa aton sa mga cellphones, no, embedded na ang Bombo mobile app sa inyo sining cellphone. Aber, no, kinanglan well-equipped, kag embedded, kompleto sirikado sa inyo sining cellphone.
agod mga kabombo no ma-enjoy ninyo ang aton si crystal clear nga live audio streaming bisan diin pa kamo magkadto kung wala kamo sa may pamatian nga radyo ara ang aton sini nga Facebook ang aton sini nga Bombo mobile app sa inyo sini nga cellphone makalantaw makamo at the same time sa aton sini iya nga Facebook sa inyo sini nga cellphone kag ang aton sini nga crystal clear nga live audio streaming sa aton si Bombo mobile app. Sa mga aton sining mga kauturan no sa abroad no, hello and good afternoon. Sa tanan dira nga nagalantaw na sa aton siniya nga Facebook Live, sa mga overseas Filipino workers naton mayong hapon, mga kapinoy, mayong hapon sa aton siniya nga mga kauturan sa abroad. Hello and good afternoon. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon sa aton sini nga mga nagalantaw sa aton sini nga Facebook Live, nagapamati sa aton sini nga 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo, sa aton sini iyang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka cellphone no. Tanan kamo dira dugay-dugay aton naman sa mga nagapinamangkot, aton naman nga isa-isahon ang inyo sini nga mga palamungkotanon angot sa aton sini iya pinakabonggang promo sa last quarter sang sini nga tuig 2021 mga kabombo no. Ang aton sini iya nga bonggang promo nga 1-2 panalo part 20 sang Bombo Radio nga Star FM balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. Dugay-dugay aton ina nga isa-isahon ang inyo sini iya nga mga palamungkotanon no diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. At the same time, no, sa aton siniiya nga mga dear listeners, sa aton sini mga suki, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Antes pa man sa tanan mga kabombo, ari anay ho ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini nga mga suki, sa mga mahilig dira sa mga ambahanon nga puno sa inspirasyon no. I'm sure bisan hindi ka pa mahilig ibalik lang paliog. Yes, that's it. Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki no, sa aton siniiya nga mga kabombo no, kag sa luyag dira no, Bombo Harold okay na to kagina no. Sa mga maluyag dira request sa inyo siniya nga paborito nga mga bahanon no, don't hesitate no nga magpadala kamo sa inyo si mga mensahe pinaagi sa aton siniya nga Facebook live mga kabombo no. Sa aton siniya Facebook live may mga comments kita dira dugay-dugay aton ina nga pagabasahon at the same time by the way sa aton sini nga YouTube channel no, pwede kamo dira ka subong abi i-try ninyo ang aton sini nga palatuntunan kahapon sa YouTube channel mga kabombo, makita na kita, ma-enjoy na kita. Okay? So sa pambukas sa aton sini nga palatuntunan ari aneng aton si pambukas man nga ambahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si mga suki ang ambahanon first runner-up sang Bombo Music Festival 2019. Ambahanon Bagyo gin-compose ni Giancarlo Torres kag gin-interpret mga kabombo ni Ian Bryle. Yari ang tumad katahom kag ginapabugal tagid. First runner-up sa Bombo Music Festival 2019 ang bahanon Bagyo. Ko sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Bigang-biga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumitis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalang.
Pag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panako'y kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Humigat, bumilis, di mapigil. Ahampas ka rin at bubuhos kay isang bagyo na di mahihito. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Tinikit lang kumukulog, umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, pag ang mundo'y basan at kay nahihirapan, tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahapal ka rin at bubuhos kay isang bagyo na di mahihito. Bumubuso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikit lang at kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Kay isang bagyo na di mahihito. Bumubuso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikit lang, kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, bagyo, ika'y isang bagyo. Amuyad to mga kabombong aton siniiyang pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa aton si mga kabombo nga ara nagkaroon ho nag-enjoy pinaagi sa aton sini nga 630 kHz 630 sa lisuan sa inyo sitag sa ka mga radyo mga kabombo at the same time sa ini malabutan sa gapon gina-enjoy kita pinaagi sa aton siniiyang live audio streaming no sa aton siniiyang Bombo mobile app at the same time sa aton siniiyang official website on www.bomboradio.com kag ang aton si local website on www.bomboradio.com/bacolod. Ang bahanon bagyo gin-compose si Giancarlo Torres, gin-interpret ni Ian Bryle. By the way, good afternoon lang dira sa kay Nanay Cel or Nopia Delphine, ang aton sini nga OFW, isa sa mga suki sa aton sini palatuntunan kahapon namang. Nanay Cel or Nopia Delphine dira sa may Khartoum sa Sudan. Kamusta na dira sa inyo, Nanay Cel? No, just stay safe always and just stay inside, okay? No, sa kay Nanay Cel or Nopia Delphine, good afternoon lang dira sa imo. Sa kay Ma'am Ann Sinoro, good afternoon sa imo Ma'am Ana Sinoro, stay safe always. Likewise sa imo Ma'am Ana, God bless you and stay safe always man. Edmundo Duenas Vasquez from MVCS Princess Miss Jazz, we're listening. Wow, samtang nagapautaw-utaw. Sa kay Edmundo Duenas Vasquez, good afternoon lang gidra. Sa imo, no? Kag sa imo sini nga mga fellow Pinoys, no? Edmundo, good afternoon lang dira sa imo. And of course, sa kay dira sa may okay, siling ni Edmundo, may follow-up siya nga mensahe. Siling ni Edmundo, watching from Port of Oita sa Japan. Okay, ara sila subong sa Japan, no? Si Edmundo Duenas Vasquez, watching from Port of Oita, Japan. Patamyaw, Miss Jazz, ang aking pamilya sa may barangay Cambaros sa Banuasang Pontevedra. No, sa asawa ko si Jean Vasquez, at sa mga anak ko, Chen Chen, Toto Earl, Julian,
At sa Bunsuko, Angeli, maraming salamat po sa inyo, Ms. Jazz. From Edmundo Dueñas Vasquez, no, ara sila subong naka-dock no, sa puerto sang Oita Samaya, Japan. Sa kay Francisco Galiendo, good afternoon sa imo Francisco Galiendo, Ms. Jazz. Request ko, ikaw, bayeng, alang-alang gina, no? Sa kay Nestor, sa kay Francisco Galiendo, ikaw, amo na? Permi ko na di ginapabati, no? Sa subong, alang-alang gid, okay? Sa kay Francisco Galiendo, sige lang, from time to time, aton ina nga ulo ang bahon diri sa atong palatuntunan kahapon naman. You want Miss Jazz to sing for you, no? Sa imo Francisco? Sige. Thank you. Kay Nestor Valley Pato Paten, good afternoon. Ingat. Happy Monday, Miss Jazz. Likewise, no? Nestor Valley Pato Paten. Kag Bogski Lopez, good afternoon sa mga kabombo permigig ko gapamati sa Bombo Radio number 1, watching from 27th Street, La Calamba, Bacolod City. Sige, good afternoon man sa imo, no Bogski Lopez, kag subuman si Daryl Buok, May Ann Cardinal, good afternoon, request ko, muli, Nene Merabulo, opo, nakikilig po kami sa programa ninyo, ma'am. Nene, thank you so much, no? Kag si Ray Tignero, suffering from worst case of Monday 90s. Monday 90s, listening to your program makes my weekdays easy and stress-free. Thank you so much, Ray Tignero. Thank you. Salamat, gid. Basahan ko liwata, kada wala ko na ano. Suffering from worst case of Monday 90s. Listening to your program makes my weekdays easy and stress-free. Thank you, Ray. Amo na din gusto ko gani sa ato, no? Sa sulod sang adlaw-adlaw nga tanan, no? Kundi halin sa aga, grabe nang aton siniiyang nga mga responsibilidad, no? Kag ang tendency ta nagaka-stress kita. So kinahanglan sa tunga-tunga sang adlaw kaangay, no, sa aton siniiyang nga programa nga ara gid sa tunga-tunga. Kinahanglan makaulo-enjoy kita, makaulo-unwind kita, no, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Come on, let it loose temporarily, no, mag-inhale, exhale, kag mag-ulo-enjoy diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. With your, of course, beautiful stories, true-to-life stories in life, no, agud nga makuhaan man naton sa leksyon kay inspirasyon. Don't forget sa mga maluyag dira magpadala sang ila siniiyang nga mga kasaysayan, i-email sa aton sing email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sini nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info. By the way, ari anay ang aton siniiyang pagbasa sa aton sini kahapon lamang today in history. Sa aton sini nga mga bagong henerasyon sa mga aton siniiyang nga mga Generation Y, aka Millennials, this is for you, no? Para may baluan man ninyo ang matudtod nga kasaysayan, hindi lamang sa aton si tagsa kakabuhi, kundi matudtod nga kasaysayan sa aton siniiyang nga pungsod Pilipinas kag bugos na kalibutan kung may dalalag ko, no? Sa aton sini nga mga dear listeners dira, no? Subong nga adlaw tuman gid ka halandumon, no? Ang petsa 8 sa bulan sa Nobyembre sa tong tuig 2013. May madumduman kamo sang November 8 of 2013. Yari aton liwat nga panumbalikan ang amo nga adlaw sa maragta sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Ang matudtod nga kasaysayan sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas, matudtod nga kahapon lamang sa aton siniiya nga mga kapwa Pinoy, no, diri sa aton sini mismo nga pungsod. Kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo, Nobyembre 8, no, sa tong tuig 2013, tuig 2013. Kung isip-isipon ta, mga 8 katuig na ang nakaligada. Sang naglaslas ang tuman ka baskog nga bagyo diri sa Pilipinas. Of course, madumduman nyo gid, especially sa aton siniiyang nga mga kauturan nga
greatly affected sa amo nga bagyo. No? That was November 8 of 2013. Mga 8 pa man lang katuig ang nakaligad. No? Ginlaslasan kita diri sa tuman ka baskog nga bagyo diri sa Pilipinas sa nag-abot diri sa aton. No? Sa pila ka parte sa Southeast Asia. No? Ining super typhoon Yolanda. Sa mga naglantaw dira sa Facebook Live, may ara kita dira pila ka mga memorabilias. No? Mapait man nga bahin sa aton sinimaragtas. Pero sa gihapon, no, hindi na iniya mabura, hindi na ini ma-erase sa aton siniya mga kabombo nga kasaysayan. No? Sa naglaslas ang tuman ka basko nga bagyo diri sa Pilipinas, kag sa pila ka parte sa Southeast Asia, no? Ang Super Typhoon Yolanda nga may international code name Haiyan. Antes pa man November 7, nagsugod gini diri sa Pilipinas, that was November 7, no? Antes pa man sang karon nga adlaw November 8. That was November 7, November 7 pa lamang sadto, ang mata na ya, the eye, no? The eye of Super Typhoon Haiyan or Super Typhoon Yolanda. Ang mata sini sang amo nga bagyo, una gid nga naglandfall, no? Nagtupa sa banwa sang Giwan sa Eastern Samar, mga pasado las 4 sang kaagahon sadto, no? Tubtob nga nagpinagusto ini sa pag-island hopping, no? Do nagabayo to ya si Bagyong Yolanda, no? Remember? No, 8 years ago, do nagbayo ni siya. That is why it is called island hopping. No, do nagabayo ni siya, pinagusto siya bayo sa pila ka parte sa aton siniiya nga pungsod. No, sa kag sa kabugusan, naglandfall ini diri sa aton sa Pilipinas. Abi ninyo pila gid ka beses? 6 times. No, makaanom gid ka beses nga naglandfall si bagyong Super Typhoon Yolanda diri sa aton sining nga pungsod. Ang ini nga category 5 nga bagyo nagdulot sang tuman kadako nga kalitan diri sa rehiyon sang Visayas. Ilabi na gid sa Samar and Leyte, no? Ilabi na gid sa syudad sang Tacloban. Kalakip man nga napaidalom sa national calamity amo ang mga kaprobinsyahanan sang Aklan, Capiz, Cebu, Iloilo, of course ang Leyte, kag ang Palawan, no? Ang sa Samar, no? Diri sa Pilipinas, mas sobra 6,000, no? More than 6,330 plus ang mga nagkalamatay. Grabe, no? Madamo ang nagkalamissing, kag madamo ang nagkalawadan sa mga puloy-an. Ang iban gani press kapas para sa ilaya pag panghuna-una kay ti especially sa mga victims, no? That was only 8 years ago, mga kabombo. Suno sa United Nations officials, sa UN officials, na nagtutok gid sa aton, especially ang pagbulig sa mga nagkalabiktima, sa mga pamilya sa mga nagkalabiktima, mas sobra 11 milyones ka mga pumuluyo ang napektuhan, kalkip na, hindi lamang diri sa Pilipinas, no? Sa Southern China, sa Micronesia, kag subuman sa Vietnam. Ang bagyo nga si Yolanda, amo ang ginakabig bilang isa sa mga pinakakusog kag pinakabaskog nga tropical cyclones ever recorded in terms of wind speed around the world. Kay isa sa mga most catastrophic cyclones sa tuig 2013. Diri sa Pilipinas, ang Typhoon Haiyan o kung sang pagsulod diri kundi international name niya Haiyan. Pagsulod niya diri Typhoon Super Typhoon Yolanda. Ang Super Typhoon Yolanda diri sa aton sa Pilipinas among isa sa mga deadliest typhoons on record. Nagpangaduha ini sa Typhoon Haifong nga nag-igo diri sa Pilipinas, dugay na tuya sa tong 1881 nga nag-utas sang 20,000 ka mga kabuhi sa mga kauturan naton nga mga Filipinos. Nagpangaduwa ang Super Typhoon Yolanda with of course, no, linibo-libo man ka mga nagkalamatay bangod sang masobra 6,000 ang nagkalamatay
bangod sang pagbubo ni bagyong Yolanda diri sa aton pungsod Pilipinas, no? Number 1 ang Typhoon Haifung. Number 2 ang Typhoon Yolanda. Kagindastan pa ini sang Typhoon Uring. Dumduman nyo ang Uring, that was 1991. Bago pa lang ako diri sa Bombo, 1991, no? So, Uring tuya ang naglaslas. Ara pagid, ginsundan pagid sang Typhoon Sendong sang 2011. Bagyong Pablo sa tong 2012. Bagyong Winnie sa tong 2004. Bagyong Raming sa tong 2006. Kag Bagyong Nitang sa 1984. To name a few sa madalagkuan nga mga bagyo na naglaslas diri sa atong pungsod Pilipinas. So subungad na mga kabombo, November 8, ginadumdum ang 8th anniversary. Ang ikawalo nga tuig nga anibersaryo sa paglaslas ni Super Typhoon Yolanda diri sa aton pungsod Pilipinas. Ara sa aton sa Facebook Live ang pila ka mga memorabilias. Masakit man, pero dugin hapay kita iya, no? Pasalamat kita diri sa Negros, although we were also affected, but not sa ibang pagidya ikumpara sa aton sa mga kauturan sa ibang nga mga probinsya nga nahinamitan na naton mga kabombo. That was 8 years ago. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos ginamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure,
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2 sa hapon mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon ning inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. By the way, good afternoon lang dira sa kay Rowena Araneta Mangyao, no? Sunod pa kay Rowena siling niya Miss Jazz Kasubo, no? Good afternoon sa imo Miss Jazz Kasubo kon panumbalikan naton ang halit na gindulot ni Bagyong Yolanda. Sa prangkang sugilanon, Miss Jazz, isada nga nalitan ang balay namon, Miss Jazz. Okay. No, sa kay Rowena Araneta Mangyao, good afternoon lang gid sa imo. At least, no, 8 years ago, 8 na katuig ang nakaligad kag I'm sure, no, nakabawi kita, nakabawi-bawi na, although nga ti
damo sa gihapon, no? 8 ka tuig na nakaligad, pero ang sitwasyon sa aton sa mga nanging biktima, no? Damo ang mga nagkalabiktima. Binagid ang badly hit ng mga kaprobinsyahanan, pila ka mga kaprobinsyahanan diri sa aton sa Pilipinas, na binagid sa Visayas region, mga kabombo. Damo pagid, no? Asa subong ya, nagapadayon sa pagbangon, no? Although ang pilas nagapabilin, no? Sa gihapon ang gindulot nga sakit, no, labi na gid sa mga pamilya nga nagkalautas gid ang kabuhi sa pila ka mga miyembro sa pamilya. Yara sa gihapon nagapabilin 8 years ago, no? Ang kasakit, ang mga naagyan, may nabasahan ko gani kaina nga grabe gid, no? Ang yan sini pag-recall sang yan sini naagyan 8 years ago, pero ang pasalamat niya lang ya kay tanan sila nga mga miyembro sa pamilya sa gihapon bisan amo na to ang natabo sa ila, no? Grabe gid. Buhi sila tanan. Amo nang importante sa tanan nga buhi ya ang bugos nga pamilya. Pero may ara sa nasiling na naton nga pilagid ka miyembro sa pamilya ang nagkalamatay. No sa nasiling na naton damo ang mga nagkalamatay bangod sang bagyong super typhoon Yolanda 8 years ago, no? Sa imo Rowena Araneta Mangyao, good afternoon, no? Ibutang na lang na sa aton siniyang kahapon lamang, no? By the way, Rowena, pwede mo gid i-share diri sa mga maluyag dira magpaambit sa ila siniyang makasaysayan sa tong natabo ang Super Typhoon Yolanda. Pwede nyo gid nga ipaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Although nga before kadamo na kita, no, sa mga labasan diri nga makasaysayan nga ilagyan isa-isa diri ang ila na agyan, no? Sadtong natabo ang Super Typhoon Yolanda sang bag-o pa lang gito, damo kita diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang mismo. Damo kita nga mga true to life stories sa ila sini mga agyan sa bagyong Yolanda, no? So sa subong gusto namon nga gusto ni Best Jazz nga mabatian kung kamusta na kamo 8 years after. Pwede nyo ipadala no email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? In small letters again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man mga kabombo, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Pwede nyo gid nga ipadala man pinaagi sa aton sini iya nga Facebook live, no, at the same time sa aton sini iya nga Bombo Facebook page, no? Ibutang sa inbox, hindi gani makabombo, no? Private message. Hindi gani ipadala sa Facebook Messenger ni Ms. Jazz, no? Kag isulat at the same time pinaagi sa aton sini nga traditional way of sharing our true to life stories, pinaagi sa pagsulat mga kabombo, no? Ibutang sa yellow pad, mas feel at home si Ms. Jazz, mas nanamian kung magbasa kon sa yellow pad, no? Kag hindi back to back. Abel share, no? 8 years after. May premyo man kita o kun wala, may promo man kita diri sa kapon lamang o kun wala. Importante at least, no? You are still alive, no? Ang pamilya nimo, anong nagklanabo after 8 years, ano ang improvement sa pagpangabuhi? Aber, ipaambit diri agon makuan man seleksyon kay inspirasyon, no? Ang pinakauna ginaton nga pamaagi i-email lang, no? Kung may ara ka mo sang available, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Si Ma'am Angela Gavin Daguno is also watching. Hello, Angela. And Asil Nosnak, good afternoon sa imo Asil. And Jonathan Sulapas. Hello, Jonathan Sulapas. Bomba Jazz, may hapon man sa imo Jonathan. And si Ma'am Juvie Sarge Amodente, watching with you. Good afternoon. Likewise, Ma'am Juvie, dira sa New Zealand. Kag J. Padilla ka sa Vergara. Good afternoon. Kasubo sa hitabo, Miss Jazz, sang naglaslas sa aton si Bagyong Yolanda. Yes, it was, no? Isa sa mga hindi malipatan sa aton siniyang kasaysayan sa aton siniyang pungsod Pilipinas. Si Marisol Ticao, good afternoon. And happy birthday from J. Padilla Casa Vergara. Happy birthday sa akong sister-in-law, Michelle Vergara, kag Michelle Vergara Monsale,
and dira sa may barangay Sumag, Bacolod City, wishing you all the best. Good afternoon, no? Mami Ami Nalagon, good afternoon, no? Thank you. Mami Ami, salamat. Hindi ko na pagbasahon Charlie Rose Gomez, Yolanda victim. Nag-hands up si Charlie Rose Gomez. Charlie Rose, pwede mo i-share diri sa atong palatuntunan ang imo siniya nga naagyan sa atong ginlasasan kita sang Yolanda, bagyong Yolanda, no? With matching pictures, much better, no? Nami gid kon may mga pictures, mga kabombo, kung may ara kita sa mga memorabilias, no? Ipakita ta while reading your letters, no? Ipakita nato ng inyo si mga pictures kung may ara. Why not, no? Si Grace Pedrosa, mayong hapon, mas just watching from Barangay Granada. Gapamati gid sa programa mo. Patamyaw lang sa mga pamilya ko sa Negran, ang Rivera family, kag dira man sa Granada, ang Pedrosa family. Good afternoon. Sige, sa ibang pagidiri nga mga nagapadala sa ila sa mga mensahe, dugay-dugay naman, mga kabombo, no? Miss Just, by the way, si JJ Padilla ka sa Vergara, gusto ko lang magpasalamat sa igtalupangod sa akon sa panawagan sa nagligad nga adlaw sa pagkadula sang kahita sang wallet sa akon sining husband. Miss Just, good news, nabalik na gid man ang wallet kag ara gid ang cash. Wow, nga 2,300 himala sa subong nga panahon once nga may mga magkaladula kita nga wallet ka may cash, ang gabalik lang na yung wallet, tapos ang mga papeles, pagkatapos ang mga IDs, prong cash wala na, pero good for you, Ma'am JJ Padilla ka sa Vergara. Diri ko na din, no? Gipapanawagan mo ni last week. Ang imo siniya nga, ang wallet sa imo sining husband, JJ, no? So, it's good, no? It's good news nga nabalik na kuno ang wallet sa sining husband. Kag may cash nga 2,300 pesos intact pa. Grabe, no? Sa nakakita, nakabalik, salamat. Bisan, hindi ka gusto i-mention ang imo siningangalan. God bless to you, kag kabay pa nga ikaw, mabuligan man. More power, DYWB, Bombo Radyo Bacolod, Bombo Phone, salamat, gid. Sige, no? Sa aton siniya nga mga pinalangga, nga mga tagpalamati, may mga nagkaladula ka mo diri, pwede nyo gid ipanawagan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang at the same time sa pila ka mga palatuntunan sa aton sini nga panawagan portion at the same time, no? So God bless you, ikaw nga nag-uli sang wallet, no? Ang Dios niyang bahala sa imo, no? What a good-hearted kind of person you are. Kay nga nabalik pa ang 2,300, no? Laka ka na lang sinaiya mga kabombo, no? Makasugata mo na ang klase sa mga tao. What, in fairness, may ara pag ginaya, no? Ang pagka-honest sa isa ka tao. Kaya as the old adage goes, although nga kung kaisa hindi na niya applicable sa sininga panahon, pero sa gyapon ara na. Honesty is the best policy. By the way, antes mo man, may mga pila pa kita ka mga palamkotanon diri sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang, especially nagamensahe sa akon, no? Sa aton siniyang Facebook Messenger, may pila ka mga palamkotanon that they want to join sa aton siya promo, kag ari ang aton siniyang pag-remind kapag pagpangagdaman sa imo. Ari na kita karon sa week number 2 sa aton siniya pinakabongga sa tatlo ka mga big promos ng Bombo Radio Philippines diri sa aton siniyang remaining months, no? Last quarter, pang last quarter. Ang 1-2 Panalo Promo 2021. Sa tuig nga ini, ika-20 na sa pagratsada sa 1-2 Panalo Promo. Mga kabombo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga kabombo kag ka Star Nation, te inyo gid nasaksihan, as in kitang-kita sa amon sini nga FB Live diri lamang sa Bombo Radio Philippines ang aton sini adlaw-adlaw nga cash siyahan. Kay ang title sa aton sini nga promo ang
1-2 Panalo Promo Part 20 ng Bombo Radio Star FM, araw-araw balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan pa, no? Ginkoy nato ng duwa ka mga tinaga ang cash kag ang kasiyahan nga at tinaga nga Tagalog, no? That is why if you receive a prize which is cash and groceries, anong imo si mabatyagan? Of course, you feel happy, no? Ang saya-saya mo. That is why cash siyahan, no? So diri lamang a week after nga nagsugod ng aton siniiya nga promo, no, inyo ginasaksihan, kitang-kita nyo gina sa aton si FB Live ang aton sini nga pag award, no, sa aton siniiya nga mga tagsa ka mga winners diri lamang na sa Bombo Radio Philippines ang aton sini adlaw-adlaw nga kashiyan from Monday to Friday for the whole 7 solid weeks. Antes pa man ang grand draw sa 25th of the month of December this year, no? Araw-araw balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. Sige-sige na ang pagpanghatag sang premyo sa 3 ka mga winners adlaw-adlaw o kung 15 ka mga winners kada semana. Kag sa sulod sang 6 ka oras, mga kabombo, ang premyo ang nagahulat sa tanan nga mga maswerte nga mga magadaog, no? Diriya sa promo sa Bombo Radio na pamatud-an na particularly sa 1-2 Panalo na pamatud-an na nga ang premyo amo nagahulat sa tao. Ang prizes naton amo ang nagahulat sa aton sini nga mga winners. Susulod sang 6 ka oras ginatagaan kamo mas lawig-lawig na gani ini sa mga lagyo nga mga lugar pwede nagi kamoya ka entra, no? For 6 hours, within 6 hours pwede na ninyo makuha ang inyo siniya nga premyo sa sulod sang 6 ka oras nga palugit, no? 6 million pesos in total prizes nationwide. 6 ka milyon ka pesos ang allotted sa sini nga promo naton nga 1-2 Panalo, mga kabombo. Of course, ang aton siniya nga pang pamaypay ginaton sa inyo kay may isa ka winner kita sa grand draw nga magabaton sang 1 million pesos. But silingon, may ara kita nga paghimuon nga millionaire, no? Ang aton siniya nga winner, 1 million pesos cash para sa grand prize. Madayon na gid ang Pasko. Yes, kag ang masunod nga Bombo Milyonaryo ika-74th na ini mga kabombo nga millionaire sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club, no? So madayon na gid ang Pasko, no? Kag ang masunod nga Bombo Milyonaryo ang may baluan mismo sa adlaw sang Pasko on the 25th of the next month of December, mga kabombo. Ti ano pa naman? Wala labot ang ato si grand draw. Wala labot sang 1 ka milyon ka pesos, mga kabombo. May ara pagkikita, no? Igapanghatag nga 50,000 pesos, no? Sa 4 ka mga regional areas, no? 50,000 pesos for the regional areas naton nga mga winners, mga kabombo. 50,000 Luzon, Visayas, Mindanao National Capital Region. And of course, may ara pagkikita sa guaranteed prizes in 24 key areas, mga kabombo. No, diri sa aton garantisado na nga may magadaog 3 ka bilog, no? Bisan hindi kita madaog abi sa 1 million as grand prize, hindi man kita magadaog sa isa ka na allot diri nga 50,000 pesos sa Visayas. Wala gid problema kay siguro nga may magadaog gid diri sa aton 3 ka bilog, no? 15,000 pesos bilang first prize, 10,000 pesos bilang second prize, kag 5,000 pesos bilang third prize. Tiin na sa aton sini nga grand draw, ha, pagpamaypay na sa inyo nga kinahanglan damuon ninyo ang mga entries. For the more entries you send, the more chances of becoming a millionaire. Kag tsansa ninyo nga magdaog sa mga dalalagko nga mga papremyo pagidaton sa aton siniiya nga grand draw. Pero may ara kita makabombo sa aton siniiya nga daily winners, no? Lunes hasta sa Biyernes, 7 ka semana. Sa isa ka semana, 15 ka mga daily winners, 3 winners a day for
a week 15 plus 7 pa ini ka semana ang aton sini duration sa aton sini nga promo. So sa aton sini mga daily winners, syempre kada istasyon sa Bombo Radio Star FM, 3 ka mga daily winners naton. No nga magabaton, ari ay kabugusan nga 1,150 pesos in total prizes. Ang 1,150 pesos ina, mga kabombo, ang 500 pesos dira, cash ina, no? 500 pesos sa cash. Nabatian na ninyo last week, no? Kagasa pa subong, ika-second week na naton, ang paghatag naton sang cash nga 500 pesos sa cash. Kag ang inyo sini cash, may dala pa ina mga kabombo sang gift pack nga nagabalor sang 650 pesos, no? Worth 650 pesos nga gift pack. That is from Monday to Friday, no? Ang promo sa nasiling na naton magadugay sang 7 ka semana, no? Araw-araw may cash siyahan. So 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio kag sang Bombo Radio Philippines, no? Dala nidra ang Bombo Radio kag Star FM. Okay na kita dira, mga kabombo. Buwas naman para sa aton sini nga promo mechanics, no? Kay limitado lamang aton sini iyang panahon diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa aton sini nga mga nagapinamangkot, ti aton amoto excited sila sa aton si grand draw, pati sa subong ya may chance sa pagikamuya nga makadaog sang daily prizes naton, no? Agod kamo makapasakop, magpakal kamo sa mga required proofs of purchase naton, aton si mga produkto diri iusaron yun nga daan, tanan naton nga mga produkto nga gamiton bilang proof of purchase naton, mga kabombo, baklon nyo subong, agod mas damo ang inyo si gamiton nga proof of purchase, no? Ti ara na da, of course, ara ang aton siniya nga mga proofs of purchase, no? Ara ang Silver Swan, no? Silver Swan sukang puti, Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning. Ara man ang Orocan, no? Ara man ang Rexona, no? Ang Alfonso Brandy, kag ara man syempre ang Our Florete Pawn Shop and Jewelry, kag ang Panyawan, mga kabombo. Yan pa lang inyo siniginahulat man, no? Aber, padala na kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Ari naman mga kabombo sa aton siniiya nga mga dear listeners, no? Sa aton siniiya nga mga suki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati ang aton sini nga pinaka main menu sa aton sini palatuntunan ang inyo sini nga mga kasaysayan. By the way, good afternoon lang sa kay Venus Valenzuela, Rio. Maying hapon, mes just watching live kami diri sa Bonifacio Extension sa may barangay Lag-asan, Bagos City. Pakigreet sa bana ko, Michael Rio, gapamatik it subong. Hello. Virgie Bernardo, good afternoon. Pa-shout out sa kay Nanay Soledad Demetria, sang barangay Granada. JVL Luntayaw, good afternoon sa imo JVL Luntayaw. Mami Annelie, good afternoon. Roslyn Ferrer, Halapa. Hi, Roslyn. Virgie Bernardo, Miss just pa-shout out sa kananay Soledad Demetria sang Barangay Granada, no? JVL Luntayaw, good afternoon. Eddie Laos, Sister Eddie Laos, good afternoon. Ari kami gihapon ni Nanay Isabel, nagalantaw diri sa may Victoria City. Virgie Bernardo, good afternoon. Pa-shout out sa kay Nanay Mrs. Soledad Demetria. 92 years old na siya, Miss Jazz. Ti suki gid nga tagpalamati isang Bombo Radio ang akon siningan nanay nga si Mrs. Soledad Demetria, and she is now very strong at the age of 92. No, nanay? Nanay Soledad Demetria, good afternoon. Ginagreet ka gini Virgie Bernardo. Okay, mga kabombo. So it's time for us to read your letter. Ang aton sini nga tagpadala sa sini kasaysayan
Nagapakilala lamang sa kay William. Si William is 24 years old. Very young, no? Taga syudad sang Sagay. Sa mga Sagay nun dao, ang inyo siniyang kasimanwa padala sa iya siniya kasaysayan. Sa mga taga Sagay, pwede gikamoy kapadala ha, sa inyo siniyang mga true to life stories, ipadala diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Kung pwede man lang kamo ka-email, mas mahapos, no? Nga aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Mas hapos, no? In small letters again, aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Ang aton sininga sulat sa sininga hapon, gindiho ni William, no, 24 years old sang Sagay City. Ayan sini kasaysayan, iyagen suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati, sa imo palatuntunan kahapon lamang. Just call me William. I'm 24 years old. Ari kami diri, Miss Jazz, nagapuyo sa Sagay City. Nagsulat ako, bangod luyag ko, nga mangayo advice sa imo palatuntunan. Miss Jazz, I really need some advice. Angot ini karon sa akon sang best friend sa akon sining manghod. Ang best friend sa akon sining manghod, tawgon ta lamang siya sa ngalan nga si Alice. Madugay na gini sila, Miss Jazz, yan nagakadto-kadto sa amon si Balay. Sang medyo teenager pa ako, syempre gagmay pa ning ang manghod ko nga babayi, Miss Jazz, ang best friend yan nagahingalan lamang sa kay Alice. Kag si Alice hindi man malayo sa amon, Miss Jazz, kay may pilain ni siya ka mga miyembro sang pamilya nga may kangtanan man sa amon, pero distant relative namon, Miss Jazz. Si Alice, Miss Jazz, matahom ini siya nga klase sang babayi. Pero madamo sa iya, Miss Jazz, nagapangluyag sang time nga nagdalaga na siya. Upod man sa ako si manghod nga babayi, Miss Jazz, nga tubo-tubo niya gid, classmate niya since elementary, diri sa amon siniya nga lugar sa Sagay. So sang gagmay pa kami, Miss Jazz, pero may kunay makitaan si Alice. Tub-tub nga nagdalalag ko na kami, tub-tub nga nagdinalaga na. Isa sa to ka bes sa tambong si Alice sa birthday sa akon sin nga manghod. That time, Miss Jazz, dugay nako nag-eskwela ako, Miss Jazz, sa Manila. Dito ako nagtapos sa akon si college, sa akon sin iya nga tiya nga amo ang nagpa-eskwela sa akon. Kaya medyo mabudlay sadto ang dalagan sa amon sa pagpangabuhi, subangod kay hindi man sa hakwat sa akon si kaugalingon nga bangko, Miss Jazz. Medyo may ginaangkon ako nga kaalam nga ang akon sini nga tiya amo ang nagbulig sa akon, agud lamang nga maka-eskwela ako sa college, Miss Jazz. So sometime nga nagbalik na ako diri, kag gintabo ko gid nga birthday sa akon sini nga manghod, kay ti apat man lang kami, ang akon sini iya nga duha ka mga magulang, Miss Jazz, mga lalaki man. Ang akon sini iya nga manghod, amo ang nag-isanon nga babae sa apat kami, siya bali ang youngest. So sometime nga nag-birthday ang amon sini iya nga youngest, Miss Jazz, nagintabo ko gid nga makapauli ako diri sa Negros nga birthday sa akon sini iya nga manghod nga babae. Kag didto ko, Miss Jazz, for the very first time, nakit-an si Alice nga tuba na gid sa iya, Miss Jazz, kahamtong
nga dalaga. Kag pagkakita ko sa Miss Jazz, so nakibot gid ako. Kay sadto ang nagaduludalagan kag medyo may pagka-boyish pa na siya Miss Jazz kay manghod ko since nga tatlo kami kamang magulang niya do lalakin-on man. Tiya iya sini nga best friend nga si Alice nga taga dira man lamang abi sa amon. Kaya amo man na Miss Jazz ang batasan. Pero sometime nga nagpauli ako Miss Jazz sa amon diri iya sa amon lugar diri sa Sagay. Diri ko Miss Jazz nakitaan dito for the very first time nga dalaga na gid si Alice. Upod man sa akon sing manghod nga naga-birthday sadto. Kag abi mo Miss Jazz na attract ako sa kay Alice. Sumugod sadto Miss Jazz, hindi ko na malipatan si Alice. Nagbalik ako sa Manila, bit kag ara na siya sa akon sini iya nga mind. Kag kung pwede palang gani, Miss Jazz, gusto ko siya nga pangaluyagan sa amuto nga panahon. Sa dito na ako sa Manila, Miss Jazz, nakasugata ako sang problema sa amon siniya nga kompanya kung sa din ako nagatrabaho. Sa nagpauli ako, kay siling ko, mapauli na lamang ako, kag diri na lang ako mangita sang trabaho, bangod kay problemado, gan Miss Jazz, kay hindi ko gusto nga magdugay dito kay may do nagdinumtanay bala kami nga mga ginpahalin sa trabaho kag ginpabalik bangod na pamatud-an nga ako yung Miss Jazz wala ako sang sala sang ginpabalik na ako mga upod ko nga ginpahalin do ako yang ila sini nga gindumtan kay nga ako no nga nakabalik ako sila ya wala. So nag-decide ako ginsugid ko sa akon sini iya nga mga ginikanan nag-decide ako nga kung pwede makapangita ako sa trabaho dira na lang sa amon sini nga lugar sa Sagay. So nagbalik ako Miss Jazz for more or less mga more than a year. Nagbalik ako diri Miss Jazz. Kag isa sa mga rason kay gusto ko nga makitaan ining si Alice ang best friend sa ako sing manghod. Hasta na lang Miss Jazz nga napangita ako sa trabaho dira sa may Bacolod. Sa kaluoy sang Dios Miss Jazz wala man ako na nabudlayan bangod sa akon man siniya nga nangin background sa akon sini nga field. So may pambato ako Miss Jazz. Kag dira ako sa Bacolod nakatrabaho kag nagpulupahuway lang abi Miss Jazz ang nagpandemic kay daw alang-alang gid kag wala man ako nakuha or nakakasa amon si trabaho, nag-work from home kami. Bangod sang sitwasyon nga ni Miss Jazz kay sa amon sini nga lugar, pwede man lang yan makabisita ang iban nga mga kilala kag si Alice masami ina siya nagakadto sa amon balay. Kag permi kami nagakilit anay. Kag bangod sina Miss Jazz sa malipot nga pulong nagmayuhay gid kami ni Alice. Bisa na ako sini nga manghod nakanotar sa akon, kag ginasunlog ko na sa manghod ko nga babayi, nga siling niya may crush kagid sa akon siya best friend. Pero Miss Jazz, wala ko ginaiya may ginsugiran. Wala gid ako sa may ginsugiran nga isa ka tawo, bisan pang akon siya manghod. Kaya hindi ko gusto bala Miss Jazz, nga basi bala mahambal sila nga cradle snatcher. Ako, so, gintago ko gina, Miss Jazz. Pero, ang manami pa, kay nagmayuhay kami ni Alice. Labinagid sang time nga ang manghod ko naman niya, Miss Jazz, ang gikuha naman sa akon siniya nga tiya. Kag dito naman siya, Miss Jazz, nagbulubakasyon sa Manila. So, ang bilin diri, ako, kay ang duwa ko ka mga magulang, lunsay man, Miss Jazz, nga nagka-pamilya naman. So bangod kay ti hindi manggid layo ang balay ni Alice sa masami. Ako na to Miss Jazz naga-bisita sa ila. Kag asya man mismo Miss Jazz bangod kay naanad siya nga magkadto sa balay, nagakadto gina siya sa balay. Bangod kay wala ang ako si manghod, ti ako naman amo ni Miss Jazz nga mahambal ko nga nangin best of friends kami ni Alice. So there were so many instances Miss Jazz nga gusto ko i-express ang akon sini nga feelings
towards Alice. Pero sa prangkang sugilanon, Miss Jazz, daw ginsakitan ako, isa sadto ka adlaw, bangod kay ti nahadlo ko ya mag-express kag maghambal nga mga luyag ako abi sa kay Alice. So ginpunggan ko gina akong kaugalingon kay basi bala ma-misinterpretar ako sa mga tawo kag labi na hindi ko gusto nga ma-hurt sa ako na akon sini nga manghod nga babayi. Basi hindi bala siya gusto, Miss Jazz, although nga ti ginasulog-sulog niya man ko na nga bilang utod di do kilala niya man ko, gambal gina siya nga si Manong na crush siya kay Alice. Pero wala gi ko Miss Jazz nagpa satom sa akon sini nga special nga ginabatsyag para sa kay Alice. Isa sadto ka best na sakitan gid ako, Miss Jazz, sa ginsugid sa ako ni Alice. Sa balkon pa sadto namon, Miss Jazz, nagambal siya. Tingala ko man nga daw ka fidgety sa iya that time. Daw hindi siya, kung sa Tagalog pa, hindi siya mapakali. Kag daw may problema gid siya. Makitaan ko sa iya sini nga two beautiful eyes, Miss Jazz, nga may problema si Alice. So gin-istorya ko siya what seems to be the problem. Ipamangkot ko siya. Dito, Miss Jazz, tuad sa akon si Alice nga may nagapangaluyag sa iya nga lalaki. Pagbungat niya palang yadaan, Miss Jazz, naglalain ako, nagambal ko ya sa iya nga ti sinuna do na nakibot ko bala kag wala ko napunggan akon si kaugalingon kag pamangkot ako dahil sinuna siya. Do nakibot man gani si Alice sa akon sini iya nga expression. Nga daw nagtaas man na akon si nga tingog sa pagpamangkot sinuna siya. Tiyan mo to, Miss Jazz. Ginsugid sa akon ni Alice nga nalamian man siya sa sining nga lalaki. O galing kay isang time nga to, may problema man siya sa among nga lalaki. Kay suno pa sa iya sini iya gintuad sa akon, Miss Jazz. Damo kuno sila nga ginapangluigan sa sining nga lalaki nga naluyagan ni Alice. So ginhambalan ko siya nga it's up to you. Although, Miss Jazz, hindi ko gusto katani sa nga sabto niya among lalaki, wala labot sang akon sini iya nga gusto man sa iya nga sekreto. Hindi ko gusto, Miss Jazz, nga ma-hurt siya kay kilala ko man ang nasamit nga lalaki. Kag daw noted man sa among lugar nga may pagka-chick boy. Kaya mo nang rason, Miss Jazz, ko nga ang paghambal niya sa akon, gintago ko gid ang akon sini nga gusto nga ihambal sa iya abi nga hindi ka lang dara. Kundi ginhambalan ko siya, pamangkot ko siya nga ano mo siya ka palangga. How special is he sa imo? Kaya mo to, Miss Jazz, nagtuad gid si Alice. Kaya ang iya sini nga sa akon kabig do magulang naman lang since nga wala din iya sa best friend amang hud ko. Kami ang sa nasiling ko na, kami ang nagsuuray bilang mag-abyan ng ugaling. So, ginhambalan ako ni Alice nga naluyag siya sa among nga lalaki. Ugaling kay nahadlok siya, basi bala, kung masakitan siya sa pila ka adlaw, bangod kay amo na may pagka-chick boy ang nasambit nga lalaki. Pero agud nga matago ko, Miss Jazz, na ako sa feelings, kinhambalan ko siya nga napamatud-an mo na how. Pagkatapos ko sa pagpamangkot sa iya, nga kung wala palangga mong lalaki, naluyag ka sa iya, tanan, Miss Jazz, naghuugid si Alice sa ginhambal niya sa akon, amo to gani adto nasakitan gid ako. Pero ginugtom ko na lang to, Miss Jazz, kag bilang magulang ginlaygayan ko siya nga in fairness man sa among lalaki, sa suitor niya, siling ko nga, napamatud-an agad nga amo na siya ka-chick boy. Tinagambal man si Alice nga bati-bati ko man lang ina, pero wala gid siya kuno sa may nabaluan nga babae nga ginpahibi man sa amo nga nagapangaluyag sa iya. Siling ko kung amo na iyang imo sini iya nga naluyagan, know him first. Kinambalan ko siya nga kilalahon mo gid siya anay kag asa diin gid ay sini nga pagpalangga sa imo kag at least may baluan mo kon bala matuod gid, ibaluon mo gid kon bala matuod nga chick boy ining nagapangluyag sa imo.
So mo to Miss Jazz, mga pila ka semana ang nakaligad. Sa nagbalik na si Alice, although nga disturbed gid ako sadto Miss Jazz. Ilabi na ginadugangan ng akon sini nga pagka-disturb sometime nga wala na nagakadto si Alice sa balay, agod nga mag-istorya sa akon. Isa sadto ka adlaw Miss Jazz ang nagbisita si Alice, suno pa sa iya nga nasabat niya na ang amo nga lalaki. Di syempre Miss Jazz bilang may secret nga feelings ako sa kay Alice, liwat naman ako nga nasakitan sa ginhambal niya sa akon. Pero ti anhunta kay sa iya saya naluyag. Naluyag ako kay Alice pero ang ako sinaluyagan, lain man ang naluyagan. Nagsuno pa kay Alice, nasabat na niya ang nasambit nga lalaki. Kaya mo to Miss Jazz, amo to nga adlaw, to pamatyagan ko, do nag-brown out gid, kag nakabatyagid ako sang dako nga kaluya sa akon si kaugalingon, natingala ganing akon sining mga ginikanan, kasuno pa sa akon sining nga mama kag papa nga ang nagpakuribong ako sa kwarto nga wala guwa-guwa, Miss Jazz, kay abi ginsulod gid ko ni mama ko kay abi niya may ginabatsyag ako, may balatian ako. Kaya mo to Miss Jazz ang pinakarason. Tingitudloan ko na lang akong kagalingon ngati i-let go na lang anunta kay may nakauna na. Pero Miss Jazz, ginpabayan ko naman lang ato, especially isang nangin sako na ako sa akon sini nga pagtrabaho man. Ga-online class ako, ga-online, ko Miss Jazz, mo work from home ako. Dira ang amon sini nga office, dira ayon sa inyo, sa may Lacson Street. Dira ako nagatrabaho, pero sang nagka-COVID, naga-work from home kami, tigin busy ko na lang akong kagalingon sa akon sini iya nga trabaho. Pero isa sad to kaadlaw Miss Jazz. Sang time nga madumadugay na nga wala na si Alice naka pabatsyag sa akon, kay ti siguro okay naman siya and she's happy with her boyfriend. So I'll just let her pass sa akon siniya, especially kung time bala Miss Jazz nga makita ko siya kag makalabay siya, wala na lang ako nagapalapit. Unlike before, nga nagapalapit gid ako Miss Jazz, kag syempre mag-istoryahan na kami. Pero that time, wala ko nagapalapit sa iya, kay bisan sa layo makitaan ko, nga updanay sila sa iya sini nga boyfriend. So, pero isa sad to ka best Miss Jazz, Domingo ato nga adlaw, nagpauli ako sa balay, kaya nakibot ako nga ara na si Alice sa balay, kag medyo nagahabok ang iya sini nga mga mata. Makitaan ko nga naghibi gid siya sang tudo, rason man nga amo na ang iya sini nga sitwasyon sa iya sini nga ang nanamian ko na sa iya Miss Jazz sa iya sini nga two beautiful eyes. Pero sa amo to nga patahon, si Alice was so sad and lonely, bisan mabasa mo pa sa iya sini nga mga mata that there's something wrong, may problema. So amo gihapon ang ginhimo ko is because nga nahidlaw naman ako sang iya sini iya nga pagbisita sa balay. Do kadugay naman, pasalamat ko nga nagkadto siya sa balay. Pero, ang iya sini pagkadto, agod nga ipautwa sa akon, ang natabo sa ila, sang iya sini nga boyfriend. Iya na ibaluan, Miss Jazz, ang iya sini nga boyfriend, napamatud-an niya, nga ka-chick boy gidman gali. Nga duha sila sa iya sini iya nga kabuhi. So, grabe ang paghilibion ni Alice. Sa amo to nga panahon, ang akon si tagipusoon Miss Jazz daw natandog man. Kag sa amo to nga panahon daw gintulod ko sa akong kagalingon nga buligan si Alice nga by saying nga ari ako nga madugay na nga nagapalangga sa imo. Pero Miss Jazz gimpunggan ko ginang kagalingon ko kay hindi ko gusto bala nga vulnerable siya sa amo to nga panahon. Hindi ko gusto bala Miss Jazz nga abusuhan ko ang iya siniya nga sitwasyon that time nga kung magpangaluyag ako sa iya do hindi man manami base bala
sa akon pa nga magabalik sa pila ka adlaw, especially sa akon si manghod kay ti mayuhay gid sa manghod ko, updated ang manghod ko sa kabuhi ni Alice nga ni nga best friend. So amo to Miss Jazz, grabe gid ang kaluoy ko man kay Alice. Ginpunggan ko ang kaugalingon ko nga i-offer ang akon sini nga self nga madugay na sekreto nga nagapalangga sa iya. Ang akong advice sa kay Alice, kung ano ang iya sininga nanging desisyon, kaya hindi gusto si Alice bala Miss Jazz nga amo na nga duha sila sa kabuhi siya sa boyfriend. Isiling ko, it's up to you. Suno pa sa iya madesisyon gid siya. Kaya na hurt gid siya. Papilion niya ang nasambit nga lalaki. Kaya mo to Miss Jazz ang naglakat siya. Kag ako naman niya Domingo to pagkaaga nagtrabaho naman ako kag grabe man kasako kung kaisa nagakadto man kami dito sa Bacolod once or twice a week kag sa gihapon majority sa amon si trabaho work from home. Isa naman sad to ka best Miss Just pila man lang to ka lapit man isa ka semana. Nakibot ako sang ara naman si Alice sa balay. Naghambal siya sa akon. Lain naman ang iyang itsura and that time she's very happy. Naghambal siya sa akon nga nagbalikay naman sila sang amo nga nobyo niya. Bangod kay sang ginpapili niya siya kuno ang ginpili. So, medyo masakit para sa akon, Miss Jazz, kasi nangin hopeful ako that time. Nga basi bala nga, kung makamove on si Alice, matagaan niya ko sa tsansa. Kaya amo naman to, Miss Jazz, so nadula naman na akon sini nga chance. Kag eventually, Miss Jazz, kundi nag-move on naman ako, kahit okay naman sila sa among lalaki. Isa naman sad to ka bes, nagkadto naman si Alice sa akon. And this time, again, for the second time around, she was crying. Kaya sunod pa sa iya, nadakpan na naman ang iya sininga nobyo, nga amo to, nga may iba naman. Lain naman to ang babayi nga involved sa ila to sadto, nga ginhibian niya, subong lain naman. Di amo to Miss Jazz, sang time nga to, gusto ko naman nga ipabutsyag kay Alice ang akong singa feelings, secret feelings sa iya nga, naintindihan ko gid ba na Miss Jazz kag nanugunan ko sa iya nga amulan na a very kind-hearted person, she's very lovely, pero daw ginaabusuhan siya sa iya sa boyfriend. So para sa ako niya Miss Jazz, hindi para sa kay Alice ang amo ni nga lalaki nga daw ginaabusuhan siya. So ginambalan ko si Alice nga amo na Miss Jazz nga desisyon ka gid kay napamatud-an mo na ya ikaw mismo nakahambal nga chick boy gid ang amo nga lalaki. So amo to Miss Jazz sang amo to nga panon gusto ko naman nga mag-open up sa kay Alice nga ari ko di I'm offering you my love. Kay samtang nagadugay Miss Jazz ang ara balang hangad ko kay Alice kung makita ko siya bala nga nagahibi galalain na gid ko. Kag kung makita ko siya nga happy man ko. Pero kung happy siya bangod sa iya boyfriend, nagalalain man ko deep inside. Tiyan mo to Miss Jazz, ginambalan ko siya nga this time, you have to decide. Kaya nakitaan mo na, napamatudan mo na nga tuod ang ginasiling sa iban nga chick boy ang imo sini nga boyfriend. Tiyan mo to Miss Jazz, ang time nga to, although nga ginpunggan ko naman kaugalingon ko. Samtang ginasulat ko ni Miss Jazz, wala pagid kakadto sa akon si Alice. That is why rason man nga ginsulat ko ini, kay gusto ko nga pangayuan sang advice. Kung ano akon sining himuon, kay nanugudan ako sa kay Alice. Kag mismo si Alice sa naghambal, nga indeed, chick boy gid man ang iyang sining nga boyfriend. Kay twice na nga nadakpan niya, nga may iba naman. Nga babaeng ginapangaluyagan, apisa nga sila na ni Alice. Bilang isa ka lalaki, Miss Jazz, daw na challenge man ako nga, amo na ang palangga mo bala, dugay mo na ginapalangga.
Pero ang iba niya ginaabusuhan siya. Ano nga akong buhaton, Miss Jazz? Is it okay for me nga sa amo subong nga panahon nga disturb si Alice kay may problema siya sa boyfriend niya? Okay lang nga magpangaluyag ako sa iya kag ituad ko ng feelings ko sa iya? Miss Jazz, sa tagi ako palihog sang advice kay amo ini karon ng akon sini iya nga problema. Ang tagpadala si William, 24 years old, sang Sagay City. Well, William, salamat gid, no? Nakatangla ako ba overtime na kita kali, no? So, since nga wala kita sa panahon, William, ang mahambal ko lang sa imo, reading between the lines, do ka putli ya, no? Sa imo siniya nga gusto sa kay Alice. Although nga ang imo sini situation daw medyo bulubudlay, no? Kay si Alice, best friend sa imo sini nga manghod, kag sunod pa sa imo magulang ka sa ila, ala bilang eventually nangin best friend man kamo ni Alice is because nga manghod mo ato na sa Manila. So, ang imo si papel do kaangay lang bala sa manghod mo nga ara lang gidira. Ginapahigad mong imo sini iya nga feelings sa amo nga babayi sa kay Alice. Pero I think this time, no? Maghuluhulat ka lang, anay, no? Although nga para sa ako niya, wala gid problema kung mapautwas mo ang feelings mo, no, sa kay Alice. Although nga not now, no? Gais ang timing nga masettle niya ni kati ang last to nga pag istoryahanay ati ara sa imong desisyon kung desisyonan mo na nga makipag-break sa imo sa boyfriend kiti na pamatud-an mo nga chick boy and eventually hindi mangin maayo ang imo nga future sa iya. So that is why nga sa subong, no, ginahulat-hulat mo pa si Alice kung ano gid man ang mangin desisyon niya, no. So ang imo sinihimuon na William, hulat-hulat lang gid anay sang makadali, no. If ever nga magdesisyon na gid man si Alice, no, for good sa iya kay hindi bala man nami, no, nga although nga may tsansa ang isa ka tawo magbag-o pero sa subong sitwasyon pirmi lang siya ginapahibi sa iya sini nga boyfriend, no, which is para sa imo ya hindi worth para sa kay Alice nga buot kagwapa pero do amo lang niya ginahimo sa iya sini nga boyfriend, no. So ang imo da papel daw knight in shining armor, no, daw rescue Alice, rescue her, daw amo nang imo sini iya gusto. Pero gailang anay sang panahon, no, para nga hindi man bala si Alice maglibog ang iya sini nga ulo. If ever that Alice will decide nga makipagbugra siya sa iya sini nga boyfriend, why not, no? Single si Alice, single ka man, kung if ever na makamove on na si Alice, aber, no? Ang dugay mo na nga ginabulubatsyag da nga magpangaluyag, ipautwas. Kay okay man niya, no? Sa nakitaan ko, okay ya, kag putli ang imo sini iya nga ginabatsyag kay Alice, kag para sa imo ya, hindi worth siya para sa among lalaki. So rescue her sa nagakaigo nga panahon. Sa subong, wait lang gid anay, be there sa imo nga ginakabig man nga best friend man, no? Best friend sa manghod mo, be there sa iya, give her advice, kag a shoulder to cry on, no? Basi pa lang marealisar ni Alice makabulubalikid man siya balang ay ari ang isa ka lalaki nga all the time ara sa ako nagabulig, nagapamati sa mga problema ko. Basi pa lang, no, ipabatsyag kay Alice without telling her nga amo nang imo sinigali nga ginabatsyag sa iya. Dugay na nga sekreto. Ipabatsyag lang sa iya nga ti palangga mo siya, she's special. Kaya I'm sure maano yan na, ma-appreciate niya na, no? Sa subong sa nasiling ko ng William, just give her time. Okay? Give her time nga i-iron out ay sinikaroon nga problema sa iya sini boyfriend para nga kung mag-abot ka ng gidman niya sa iya sini iya nga sa chapter sa iya sini new chapter sa iya kabuhi, at least siya okay na siya kag pangluyag ka na. Single ka man, pwede ka na gid makapangluyag sa iya William, pero gaan mo lang siya anay sang panahon. Okay? William, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan, and don't forget to pray, no? Kung si Alice gid man ang imo sini gusto, pray for her. No? God will make a way, no? Sino bala na kahibalo sang aton sini iya nga future kundi ang Dios, no? So kabay pa nga
inatanan na especially si kay Alice no matalupangdan kamaniya sa ulihi bangon sa imo sini nga putli nga gusto sa kay Alice no. William, salamat gid kita sa panahon mga kabombo. Kung kamo meron man sa makasaysayan kaangay sini pwede nyo gid ipaambit diri, ipautwas no. Ari lamang diri si Miss Jazz no, i-email sa ato sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye tana. But before that, ari anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of 1 Peter chapter 5 verse 7 and of course Philippians chapter 4 verses 6 to 7. Dira nagasiling sa English nga pulong. Cast all your anxiety on him because he cares for you. We are talking here about our God. Let us cast all our anxieties on him, on God, because God cares for you and for me. One of the promises ng Ginoo sa aton, no? 1 Peter chapter 5 verse 7, just like our Father, earthly Father, nga kung may mga problema kita, nagakadto kita kag ginatuan nato ng mga problema naton sa aton sini nga amay, no? Same thing, how much more sa aton sini nga Creator, ng aton sini nga pinakaamay gid sa langit, no? Ituad naton sa iya. Cast all our anxieties on our God because He really cares for us, no? Sa Philippians 4:6-7, do not be anxious about anything, but in everything, in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Inisagapon nyo alagad sa kanginan, Bombo, Jazz de Jesus-Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo!